Mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan o kon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo kung ikaw ang Mahing hapon sa aton sini nga mga pinalangga, nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatuni na dira karon sa aton sininagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo si Tag sa Kamaradyo. 630 kHz. Hello, hello, hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa aton sininga 630, pwede ka mo sa gyapon maka-enjoy. Pinagi lamang sa paglagon sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Ina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa sa aton siniiyang Bombo mobile app, no? Sa aton sining tagsa ka cellphone, no? Kinanglan, download din ninyo ang inyo si tagsa ka cellphone, no? Para nga kompletos ricados mga kabombo, no? Aton sining cellphone, anywhere we go, no? Arigid, no? Kag kinanglan, well-equipped ini, no? Kag embedded ang Bombo mobile app. Agon any time of the day, pwede ka mo iyang makapamati. Crystal clear na live audio streaming mga kabombo sa inyo siniiya nga tagsa ka cellphone, no? So sa mga wala pa dira naka-download, download din na ninyo inyo si tagsa ka cellphone agod sa aton si Bombo mobile app agod nga ma-enjoy ninyo kami diri sa aton palatuntunan kahapon lamang kag sa tanan nga mga palatuntunan sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Siyempre pa sa aton sininga Facebook Live. Hello, hello and good afternoon. Sa tanan dira nga nagalantaw sa Facebook Live, agsubong man sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello, hello and good afternoon. Sa tanan nga nagalantaw da, no? Sa aton si mga viewers mayong hapon. Siyempre mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga. Uy! By the way, kanami sa aton sining background, no? I really love our background, no? Beautiful sceneries, tourist spots, and heritage sites. There is Negros Occidental, one of the
of the heritage houses, no? Diri sa probinsya sa Negros Occidental ang the ruins, no? Dira sa aton siniya background mga kabombo kag sino sa inyo ang nakakadto na or wala pa nakakadto, no? Sa isa ka tourist attraction diri sa probinsya sa Negros Occidental o sa diin ginayuan ini bilang Taj Mahal of Negros. Amo ini karon sa akon siniya background ang the ruins, no? I'm sure halos kalabanan sa ato na nakakadto na sa the ruins of Talisay City, no? Ang ginakabig Taj Mahal of Negros, mga kabombo, no? Katahom, no? Kag it has a soft spot sa akong sinatagi pusuon is because da ko yan prenup, pictures, no? Prenuptial pictures namon sa akong sininga groom-to-be pa lang sadto, no? I was wife-to-be, bride-to-be pa lang, dira kami sa the ruins, mga kabombo, no? Ang ginakabig Taj Mahal of Negros. Kani kay balubala kamo nga ining the ruins, no? At my back, mga kabombo, famous heritage landmark na siya, no? Isa ini ka remains o kung nabilin nga structure, no? Sang ancestral home mansion sang manggaranon nga sugar baron sadto nga si Don Mariano Ledesma Lacson, no? Ining balay nga ni ang tag-iya sini amo si Don Mariano Ledesma Lacson kagya sini nga pamilya ayara nahamtang sa Hacienda Maria Santa Maria, no? Sa may syudad sa Talisay diri sa probinsya sa Negros Occidental. So amo ina ang tag-iya mga kabombo sa likod ko ang background ko amo ining the ruins, no? Ang the ruins isa ini ka Italian architecture agin tukod sa tong 1920 sa 440 hectare sugar plantation. Kaya nahamtang sa border sang present-day Talisay City kag Bacolod City. No katahom no so una hindi pa ni no enhance lang ni ang itsura. Before ya very raw, no so nagpa-picture kami dira sa akong sininga forever nobyo si Doc Dennis Bombolito, no. Kag sa ibuloan nga ini nga mansion no ginpatukod ni Don Mariano bilang handumanan para sa sininga pinalangga nga asawa na si Maria Braga Lacson, isa ka Portuguese nga nagtaliwan sang nabunag o nagbunag ini sa ila ika-11 nga bata. O kadamo ni sa ila kabataan, sang ginbunag ya ika-11 nga bata, nagtaliwan siya. Just like the Taj Mahal of India, no? Ang isa ka hari no sang India bilang remembrance sa sining pinalangga ang asawa, ginpatukuran niya amo na subong ang Taj Mahal sa India. So that is why amo may nika angay manini nga istorya no ni Don Mariano mga kabombo kung sa diin gipatukod ini in memory sa iya sa niya nga pinalangga nga asawa. So sang nag-ibwal ang World War II mga kabombo, for your information, ang mga guerrilla nga mga Pilipino ang nagsunog sa amo nga mansion, no? Sa sining nga mansion, that is why ruins ang ginatuwag, no? Bali ang nabili na lang sang amo iya nga balay mga kabombo, no? Ang ruins kag sunog ini, you know what? Ginsunog ini sang mga guerrilla, mga kabombo, no? Ang mansion agud nga matap na, no? Just to stop, agud nga matap na ang mga manugsakop ng mga Japanese forces sa paglusob sang sining nga mansyon kag himuon man lamang ini nila bilang military office. Siling nila sunugon tanan lang ini sang sa invade ini ang mga pwersang Hapon kag himuon ni nga military office sunugon tanan lamang ini ang ini nga mansion, no? Sang pamilya ni Don Mariano. So trivia mga kabombo, nakaibalubla kamo nga ang pagsunog sa mansyon nagdugay gid kun nga nagamo ini itsura sang the ruins, no? Amo na lang inibilin kay ang pagsunog sa mga guerrilla nagdugay gid sang 3 ka adlaw. 3 days nga gintupok ining balay, no?
kag ang nagwa amo ining structure karon sang the ruins mga kabombo. Katahom no. So wala labot sa remains sa mansyon nga amo ang main attraction sang the ruins. Tuman katahom sang palibot, kita nyo na no, daw kaangay sa tuman kalapad nga hardin. Mga kabombo no, ang ining nga the ruins mga kabombo no. Daw kaangay sa spacious garden nga puno sa mga benches, berde nga mapuno kaangay sang green trees no nga ara na da. So ang background tayo daw medyo brown, pero sa tutod lang ang green na da no, green ang trees no, ang mga pine trees kag mga tanom kag bulak ara na da no. Masiling nga daw kaangay nasa parke ang lugar bangod may makitaan man nga fountain mga kabombo ang the ruins no. Sa sulod sang mansion makitaan ang cart kag sa mga dingding iyara ang mga family portraits sang pamilya Ledesma Lacson Braga kag ang maragtas sang mansyon ara mandira no. The ruins is a good site of history and a famous landmark here in the province of Love, Negros Occidental. Katahom, the Taj Mahal of Negros ang the ruins. Ara sa akong sining nga background sa likod mga kabombo, no? Katahom sang aton siniya nga mga heritage sites, no? Damo pagin nga mga heritage sites ang aton siniga feature na binigay sa aton sa Facebook vlogging mga kabombo. So, watch out for that, no? For your information, FYI. By the way, Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 hapon, mga kabombo. Kag yari anay hua ang aton si pambukas nga bahanon. Antes kita magpanglugayawon balik sa aton siniyang mga nagliligad ukon kabahin sa aton si history. Kag antes naton pagabasaw ng inyo si makasaysayan, yari anay mga kabombo, no? Aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton siniya nga mga suki mga kabombo, no? Kag ini ginapabugal tagid ang aton siniya pambukas nga bahanon, produkto ini sang Bombo Music Festival 2019. And in fact, amo ini ang grand champion. No, this was the grand champion of Bombo Music Festival 2019. Kag ini ang ginatiguluhan ngano, isa ka Cebuano song, no? Isa ka Visayan song nga composed ni LJ Manzano together with Erwin Kag-Api. Kaga nag-interpret, amo ini siya makita naton dugay-dugay, si J.R. Oclarit. And by the way, wala labot ka naging grand champion ini sa aton si Bombo Music Festival 2019 edition. Ang nag-interpret na si J.R. Oclarit, amo man ini anangin best interpreter. Yari mga kabombo aton natuwon during that grand performance night sang Bombo Music Festival 2019. Natuwon naton sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod during that grand performance night, no? Ang ambahanon ngano. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat-dawat na lang, antuson na lang, kay di na kita daw sa bula ang tanan unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda kung di yun ay kita. Ang ikaw ako usaha kanindot nga damgo.
Ngano man nga di ka panganako, ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Dawaton na lang maski sabitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan-dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako, ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Bato na lang maski sabitan lang ko. Amin ako kung maamulabaw, kung malangog walay lain. Aparwa mo kini ibalong ka, tulo na ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako, ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Bato na lang sabitan lang ko. Bato na lang maski sabitan lang ko. There you have it, mga kabombo, ang ngano, no? Bakit, why, nga. Amo yan ang atong siniyang pambukas ng mahanon para gid sa aton si mga pinalangga, nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Ang ambahanon ngano, ginapabugal tagid na kay amo ina ang Grand Champion. Grand Champion sang Bombo Music Festival 2019. No, kung sa diin gin-compose nanday LJ Manzano kag Erwin Kagapi, gin-interpret ni J.R. Oclarit with his beautiful voice and a very good interpretation ng best interpreter, no, si J.R. Oclarit, mga kabombo. No? Nakita naton sa aton sining Facebook Live kag YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Ang aton si pambukas nga ambahanon. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Ari anay huwa ang isa ka matudtuon nga kasaysayan man, no? True to life story sang isa ka famous nga figure na binagid sa patag sang entertainment. Kadto kita sa aton sili kahapon lamang today in history. Antes man kita makabombo, magbuya sang pila naton ka mga panumdom, antes naton basahon ng inyo siniyang nga makasaysayan. Yari makabombo ang aton sili nga kahapon lamang today in history for your information, no? Kadto kita sa patag sang entertainment. Labi na gid world entertainment, no? Philippine entertainment kag world entertainment. Kay matudtuod man ini nga hitabo, no, labi na gid sa
mga kabuhi sa mga famous nga mga artists, figures, mga political figures naton mga kabombo, no? History figures naton. I'm sure, no, mangin kabahin na ini sa maragtasang world history. Kadto kita sa patag sang entertainment, no, sa world entertainment. Kahit matapos nga nakibot kita, no, sa pagtaliwan sa nagligad nga Friday, August 5, sa isa ka Vatican, respetado kag sikat nga Filipina actress, si Miss Sherry Hill, sang pamilya Eigenman, kag sikat sa pagdala sang papel bilang kontrabida, no? You're nothing but a second rate, trying hard, copycat. No, mo nang pinaka-famous niya sa iya sa nga linya sa pelikula ni Sharon Cuneta nga Bituing Walang Ningning, no? Ni Miss Sherry Hill. Ti kontrabida, sikat ini siya sa papel nga kontrabida. Rason nga ginhayuan si Miss Sherry Hill bilang la primera contravida, no? La primera contravida or the prime villain kung sa Ingles pa nga pulong. Bangod siya sa ni pinasahi nga acting prowess which landed her in numerous antagonistic roles, no? Kontrabida, ginangya sa nga role. Isa naman karon kasikat, right after sini, sang last Friday, August 5, ti subong naman nga adlaw, Philippine time, no? Isa naman karon kasikat nga singer and actress sa Hollywood. Mumulito mayara kita dira, no? Ang aton sini nga singer and actress sa Hollywood, ang pagtaliwan, no? Sang pop music star nga si Olivia Newton-John. Bao ang paborito ko gid mga kabombo, no? My favorite nga ano ini nga singer, I'm sure paborito nyo man, no, si Olivia Newton-John. So nakibot naman kita mga kabombo, no? Na nakibot kita sang kaina sang aga, no? Nagtaliwan ang pop music star nga si Olivia Newton-John sa edad nga 73 anyos. Kaina sang aga or subong adlaw, no? August 8 or August 9, no? Make it August 9, Philippine time, or kahapon, Lunes, August 8, Monday morning, US time, no? Kaya ti ahead kita, diri 15 oras. I-compare sa US time, na binagid sa may California, kaya dito siya abing nagtaliwan, mga kabombo, no? Si Olivia Newton-John ang nagtaliwan sa edad nga 73 anyos. So amo ini mga kabombo ang nangin mainit nga balita sa patag sa entertainment. Sino ang hindi makadumdum kay Olivia Newton-John? Kay siya na nagakanta sang favorite naton kung ma-exercise kita, ang physical, no? Let's get physical, physical, physical. Let's get into physical. Anywhere your body turn, your body move, amo na siya nagkanta. Physical. Kagkadamo pag-isaya siningabahanon ni Olivia Newton-John ang favorite naton nga love song. Isa sa mga favorite naton nga love songs niya, ang I Honestly Love You, no? Maybe I hang around here a little more than I should. We both know I got somewhere else to go. But I got something to tell you that I never thought I would. But I believe you really ought to know. I love you. I honestly love you. Isa ina sa mga naging sikat nga ambahanon ni Olivia Newton-John, mga kabombo. Noti, nagtaliwan na siya. Ahay. Nagtaliwan siya sa edad nga 73 anyos, mga kabombo, no? Ato ni baluon ay sini nga kahapon lamang. Para sa mga fans and followers ni Olivia Newton-John all over the world,
labi na gid sa mga Filipino fans niya. I, for one, is also a fan of Miss Olivia Newton-John. Nabunag ini siya mga kabombo sa tong September 26. This coming September 26 tani, next month, no, sa Pet 76 sa bulan sa Setyembre, mag 74 anyos na kuntani, no, ining si Olivia Newton-John. Nabunag ini siya sa tong September 26, 1948, no? Ang kahapon lamang matudtod nga kasaysayan ni Miss Olivia Newton-John na nagtaliwan subong lamang adlaw diri Philippine time or kahapon dito sa Amerika. Nabunag ini siya sa may Cambridge, England. Kag ang iya siniyang nationality, no, Australian na siya at the same time. Ang iya sining roots from Australia, kag syempre kinabunag siya sa England, no, ti British. So iya sining nationality Australian British. Kag syempre nangisikat ini siya nga singer kag at the same time actress, no. Dumduman nyo ang iya sining pelikula nga Grease, no, dra na da. No sila ni ang iya siniyang pelikula nga nangisikat, no, ang Grease. Kag wala labot sina nangin activist man siya. Si Olivia Newton-John, mga kabombo, naging active, no, wala pa kita sininatawo. Nangin active na siya, humalin sa tong 1963 pa. Imagine, 1963 siya, nangin active, tub-tub na sa sininga tuig 2022. Isubong, nagtaliwan na siya, no? Kadamog subong, naga-mourn subong ang bugos nga Hollywood, ang bugos nga America, kaya sinigin halinan nga Britanya kag Australia, mga kabombo, no? Kay tiya mo ni, hindi siya ang nagtaliwan sa edad nga 73 anyos. Isa ka British kag Australian singer, actress kang activist. Kag si Olivia Newton-John bangod kay ti kadugay sang iya siniyang career bilang singer, no? She was a 4-time Grammy Award winner. Singer-actress, no? Grammy Award winner, makaapat gid ka beses. Usa din niya nga music career, lakipan sang 5 ka mga #1 hits and another 10 top 10 hits on the Billboard Hot 100. Kag duha ka Billboard 200 #1 albums. When we say Billboard nga daan, grabe niya mga kabombo, no? Ang Billboard Hot 100, amo ini ang music industry standard record chart sa Estados Unidos for songs, no, mga published weekly by Billboard magazine. So chart rankings na base ini sa sales, no, ang radio play kag online streaming dito mismo sa kabugusan sang Estados Unidos, mga kabombo. Same thing with Billboard 200, no? So ang yes ni mga bahanon, If you love me, na na na. No, namin sa mga bahanon niya. If you love me, let me know. And have you never been mellow? Mo pagid na, no? 11 sa iya sininga singles, kalikip na diri ang 2 ka platinum, kag 14 sa iya sining mga albums, kalikip na diri 2 ka platinum, kag 4 ka beses, no? 2 times platinum. Imagine, grabe, no? Ang certify gold sang Recording Industry Association of America. Sa iya sining global sales of more than 100 million records, mga kabombo, ining si Olivia Newton-John, ginakabig na karon one of the best-selling music artists from the second half of the 20th century up to the present. 1978, padumduman naton, si Olivia Newton-John ang nangin artista sa musical film nga gintiguluhan Grease, no? Ng soundtrack nagapabilin bilang one of the world's best-selling albums of recorded music. Naga-feature ini sa duwa niya ka mga hit nga duets sa iya siya co-star nga si John Travolta. I'm sure sa mga kaedad na mo niya, gid niya, sa time sa mga kaedad man ni Olivia Newton-John, gid ni, maka-relate gid ni, no, sa ang iya sini pelikula nga Grease,
na ang soundtrack, no, duet nila ni John Travolta. Isa man kasikat nga Hollywood actor, no? You're the one that I want. No, you're the one that I want. You're all I need. Oh yes, yes, please. Amo na siya mga kabombo. Kag nag-rank ini as one of the best-selling singles of all time. Kag ara pagid ang Summer Nights. Summer Nights. Nan, and Summer Dreams. Amo pagid na. Ang iya sini nga signature solo recordings lakipan sang Record of the Year Grammy winner. Ining ambal ko sa inyo ang I honestly love you. Maybe I hang around here a little more than I should. I honestly love you sa tong 1974 ag sa 1981 ang favorite ta ng bahanon Physical, no? Nangin Billboard's Top Hot 100 single of the 1980s. Kaya pagid nga mga major hit singles mga kabombo ni Olivia Newton-John, no, the late Olivia Newton-John, ang ginatiguluhan If Not For You sa 1971, Let Me Be There, Let Me Be There in the Morning, Let Me Be There in the Night. Namian, gid ko na ginakanta ko gina. I'm sure ginakanta nyo man na. Sa 1973, nangin hit ang Let Me Be There. If You Love Me, Let Me Know sa 1974. Have You Never Been Mellow sa 1975. Si Sam, no? Oh, Sam, Sam, you know where I am. Look around and hold me close. Muna, Sam, na sa 1977. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Also from Greece, sang 1978, kag A Little More Love. And from the 1980 film, Xanadu. Isa pa gini ang paborito ta sa iya. Ang Xanadu, no? Ang Xanadu, Xanadu. Magic with the Electric Light Orchestra. Mga kabombo, no? Si Olivia Newton-John ang naging activist ini for environmental and animal rights, no? Mahilig ini siya sa mga kasapatan. That is why nag-entra siya sa mga NGOs, sa mga grupo nga nag-protect, no, sa mga kausa sa bahin sa mga animal rights kag sa pagtatap sa mga kasapatan. Kag nangin advocate man siya mga kabombo sang breast cancer research, no, kay si Olivia Newton-John mga kabombo ang nagtaliwan bangod sa iya siniiya nga sufrir humalin pa sang una, no, ang breast cancer mga kabombo. So sa kabugusan, no, si Olivia Newton-John ang mayara sang naging partner, no? Isa ang iya sining nga naging partner. Or ang iya sining nga naging bana, no? She had 3 husbands, no? Si Matt Latanzi, no, sa 1984 sila naging kasal. Nag-divorce sila sa 1995. Si John Easterling, duwagali ang yasin ni iya nga nangin bana. Si John Easterling nga naging kasal sila sa 2008. Tubtob nga may partner ini siya, no, si Lee Kramer sa 1973 tubtob 1979. Ang mga kabataan, no, isa lamang ang kabataan ni Olivia Newton-John, no, sa yasin nga first husband na si Matt Latanzi. Ini si Chloe Latanzi. Isa man subong ka American singer and actress nga sunod gid sa yasin nga nanay na si Olivia Newton-John. Kag kaya mo ini mga kabombo, no? Ang yasin nga lola ni Chloe Latanzi, yasin nga maternal great-grandfather, isa ka Nobel Prize winning physicist na si Max Born. Mga kabombo. Oh? Kag of course, amo ni si Max Born nga isa ka Nobel Prize awardee, no, amo ini ang grandfather ni Olivia Newton-John, no. Hinablos niya nga lalaki si Brett Goldsmith, ang hinablos niya nga babayi si Toti Goldsmith, kag ang yasin nga uncle si Gustav Victor Rudolph Born, cousin niya si Georgina Born, kag third cousin niya si Ben
Elton, mga kabombo. So sa musical career, nagsugod gid ang career ni Olivia Newton-John dito sa Melbourne sa Australia. Kaya sini nga genre, no? Pop, country, soft rock, adult contemporary, pop rock, country pop, dance and pop. No, mahilig ini siya mga kabombo sa pag-amba na binigid ang mga pop genre. So sa nagligan nga tuig 2017, bulan sadto sang Mayo, sang gin-announce ni Olivia Newton-John kani siya ang gin-diagnose officially nga may breast cancer, no? Kag nag-return o kung nag-metastasize, kayo na una daw ka okay na. Pero sa uli nagbalik, nag-metastasize siya sini nga lower back, no? Ang yan sini nga back pains, amugid ang initially nga una-una gin misdiagnose bilang sciatica, mga kabombo. Una-una, bangod kay tiga sakit, masami ang yan sini nga likod, mga kabombo, abi nila, no, ang una-unang gin-diagnose sa iya, may sciatica siya. When you say sciatica, isa ini ka pain going down the leg from the lower back, no? Halin sa likod pakadto sa tiil, kag ang ining sakit mahimo nga mag-us-us pa idalom alin sa back, sa outside or front of the leg, mga kabombo, no? So abi nila sciatica pero na-misdiagnose siya. Kaysa uli, that was May 2017, gin-diagnose si Olivia Newton-John na may breast cancer, no? Subsequently, gin-reveal ini ang iya siniya nga third bout with breast cancer. Kati nag-aayo, nagabalik, nag-metastasize ang ulihi. Iya sini nga breast cancer. Kag she had privately battled sa mga recurrence sa among nga balatian sa itong 2013 bilang addition sa iya sini initial sa itong 1992, mga kabombo, no? Una-una gid 1992 hasta 2013 hasta na-diagnose siya sa 2017, mga kabombo. Hasta na lang nga nag-metastasize, no, ang cancer cells sa iya sining mga katulanan ka nag-progress into stage 4, mga kabombo, ang ining cancer, breast cancer. Originally sa iya giniya nga dughan, no? Naka-experience si Olivia Newton-John sang tuman kasakit, no? Great deal of pain, sang metastatic bone lesions, and had openly spoken of using cannabis oil to ease her pain. O bangod sa iya sini nga hindi nagid masarangan, naga-ugtum, nagahuro-huro sa kasakit ining si Olivia Newton-John bangod kay nag-metastasize na sa iya sini iyang nga mga tulan. Once gani ang mga tulan, ang cancer ara na sa tulan, hindi ka na ginaya kagwanta. Amo nang rason ko nga ang nangin open siya sa publiko nga gausar siya sang cannabis oil to ease her pain. So amo nang rason nga advocate siya for the use of medical cannabis, mga kabombo, no? Ang gusto niya nga ti himuon ini nga bulong, mga kabombo, ang ining cannabis nga iga-prescribe sa mga pasyente, mga kabombo, sang doktor. Ang yan sini nga bata nga si Chloe, nagapanag-iya ini sang isa ka talamnan sang cannabis sa Oregon. Kag diri ginakuha, kag ginahimo oil para sa iya pinalangga nga iloy, nga nagaugtum sa kasakit bangod sang breast cancer nga naglapta na siya sini nga tulan, mga kabombo, no? So sang August 8, 2022 or August 9 diri sa aton kay na lamang sa ngaga, nagtaliwan si Olivia Newton-John sa cancer sa iya sini iya nga ranchuhan, no? Ang iya sini nga balay man at the same time sa California, United States of America, sa edad nga 73 anyos. Supposedly manog 74 ini siya next month sa September 26, mga kabombo, no? Grabe. Ang iya sini nga mga listahan sa mga accolades, ang mga awards kag honors niya nga na bato ni Miss Olivia Newton-John or ni Dame
Olivia Newton-John, isa ka English-born Australian pop singer and actress. No, since 1963, when she was only 15, up until her death sa sinilamang adlaw or kahapon dito sa Amerika, mga kabombo, no? For how many years sa iya siniya nga career, acting and singing career, ay kadamo na siya sa mga pagkilala. No, kalakip na diri ang Officer of the Order of the British Empire sa Civil Division ang ginhatag ni Queen Elizabeth II no, sa 1979 New Year's Honors List. Amo nang rason ko nga ang ginatawag siya nga si Dame Olivia Newton-John. No? Ara man siya sa star on the Hollywood Walk of Fame. Ara dang niya siningangalan sa 6925 Hollywood Boulevard in the recording category. No? Ara dang niya sininga kamot kag tiil mga kabombo. No? August 5, 1981. Kaningin Goodwill Ambassador to the United Nations Environment Program sa itong 1990. And of course, sa Cadillac Concept to the World Humanitarian Award for Breast Cancer Research. Kay active siya. Bungod siya siniya nga inasufrir sa to sa buhay pa siya na breast cancer. Sa itong 1998. Kag 1999, no, Red Cross Humanitarian Award for Breast Cancer, Environment Charity Work, Women's Guild of Cedar Sinai Hospital, Woman of the 21st Century Award for Breast Cancer and Environmental Charity Work. No? Damo pagid mga kabombo ang iya siniya nga naangkon nga mga accolades, mga pagkilala, mga awards no ni Miss Olivia Newton-John. So aton siya subong ginatagan sang tribute sa iya sini nga pagtaliwan sa edad nga 73 anyos. Gonna miss you, no, my favorite, your favorite, no? Sa iya sini nga bahanon, I honestly love you. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Amoyad to ang aton sili kahapon lamang today in history. For your information, FYI, no, the real matudtod nga kasaysayan sang bago na nagtaliwan famous Olivia Newton-John, mga kabombo, no? Nga may kabahin na ang iya sini nga death anniversary sa masunod nga mga tinuig, kalakip na ang iya sini nga birth anniversary at the same time. I'm sure diri sa programa kahapon lamang, hatagan natin na siya sang trivia, no? Ang kahapon lamang today in history, matudtod nga kasaysayan, no, sa maragtas ang matudtod nga kahapon lamang, no, sa maragtas ang pila ka mga famous figures, mga events na binigid sa aton man sini nga Philippine history kung may dalalag ko. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa taknang alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Pagbalik naton amo na nga aton sini nga main menu. Your stories, ay inyo si mga kahapon lamang, pagkatapos gid lamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Joanna Noblesa, Sampurok 5 tahong magsungay, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Studio Promo. Ma'am Joanna Nobleza, makabaton ka sang 3,000 pesos nga cash. Ready nang imong kamot? Aray, ma'am. Una nga hatag! 1,000. Kalawa nga hatag! 1,000. Itatlo nga hatag! 3,000. Okay, kag ang imo sining nga balde sang orokan, inod sang 1,000 pesos worth, no? Sang gift tax. Kuha na, ma'am? Ari na sa akon mga kamot ang 3,000 kag ang worth 1,000 nga gift pack. Nang nagapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa sponsor kay ang ini nga kwarta gamiton ko para inubakal sang school supply para sa duwa ko ka bata. Kag ginaagda ko man ang nagapamati nga mag-intra man kamo para magdaog man kamo pariyo ko. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo number 1.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga Philippine Standard Time, 53 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Mga kabombo, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. And this time, yari na kita sa main menu sa atong siniya nga palatuntunan. Ang inyong siniya True to Life Stories, ang inyong sininga mga matudtod nga kasaysayan. By the way, antes pa man, no, sa aton siniga padayon nga enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio Star FM, balde-baldeng pa premyo na may cash pa. This coming Saturday, sa aton si Week 2, mga kabombo, no? Sa may Bago City Public Market kita. O dira kita magapamudmud sa dalalagko nga mga papremyo kakasadyahan, no? Las 7 ang takna sa aga, magasugod na ang programa, mga kabombo, no? Ang swerte sa Palengke Promo 2022. So, sa aton si mga entry senders, no? Kinanglan early pa kamo kay agod nga mahulog ninyo dito ang inyong siniiya nga mga entries, no? Kag gina-encourage man nato na aton sini nga mga tagpalamati ka mga viewers nga mag-entra bangod kay dalalag ko ang aton siniiya nga mga papremyo, no? Ang mga papremyo tadiya sa aton siniiya nga promo ever since, no? Ang premyo naton nga amo ang nagahulat sa winner, no? Ang premyo amo nagahulat sa tawo kag wala kita sang hocus pocus mga kabombo, no? May kwarta nga pagadag-on dalalag ko nga mga kwarta, imagine 6.5 million pesos worth, no? Ang total prizes nationwide. Kasiyahan ini nga ginadala sa inyo sang Bombo Radio kag Star FM, mga kabombo, no? So kinanglan early pa kamo dito, mga kabombo, no? Kag tatlo ka mga pamaagi nga daan, no? Mayara sa tatlo ka mga pamaagi agud kamo ang magdalalaog, no? Kag sa aton sila second week online activation, mga kabombo, sa may mga groceries tira, mini groceries and mini stores, no? May mga tiyangge, no? Pwede ka mo ka-entra sa aton sila online cash, no? Or online activation. Na aton sila deadline every Wednesday at 12 noon. No? Picturean nyo dirang inyo siniiya nga mga tiyangge nga may naka-display sa aton sining mga proof of purchase. Okay, nakita dira? O, sige, no? Sa gihapon, ang aton sining
Aton siniyang sekreto, nga hindi naman sekreto, kung nga magadaog kita, the more entries you send, the more chances of winning. Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalipas sa takta ng alas 2. By the way, ari na nga aton sining main menu, ang kasaysayan, aging padala diri ni Mikmik. Si Mikmik is 47 years old, sang banwa sang Ibi, Magalona. Ang kasaysayan ni Mikmik ay aging suguran pinagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz ka sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawga lamang ako kay Mikmik sang Ibi Magalona. Hindi ko matudtun nga ngalan Miss Jazz ha. Yari ang akon real name and address, palihog hindi lang pagbasa sa kanginan. Miss Jazz, nagapangidaron ako karon sang 47 anyos, pero wala pa ako sang asawa. Malaan mo Miss Jazz, hindi man basta-basta ang naagyan ko sa